Mga kautoran sa siningitiyon, mag-obdanay naman kita sa pagpamalandong sang pulong sang Ginoo. Ining simana amo ang nauna nga simana sang bag-o nga tuig. Kag ang aton mga kaabyanan kung magtamyaw sa aton nagasiling sila nga malipayon nga bag-ong tuig. Kag kuntani mas maayo pa gid kung hindi lamang ang bag-ong tuig amo ang nagbag-o, kundi ang labing importante amo nga sa sining bag-ong tuig magbag-o naman ang aton mga kabuhi kag panan-aw sa aton nga kaugalingon. Ang pulong sa Ginoo nga makita sa 2 Corinthians chapter 6 o chapter 5 verse 17. Isa lang ka verse. Ikaduhang Korinto kapitulo 5 versikulo 17 day nagasiling, ang bisan sin-o nga nahiusa kay Kristo bag-o na siya nga tinuga. Ang daan wala na, ang tanan bag-o na. Aton tan-awon ang mga labing importante nga mga dinalan sa versikulo 17. Ang una diri nga dinalan nga aton nga busi siyon sing maayo amo ining nagasiling, ang bisan sin-o nga yara o ko nahiusa kay Kristo, nga ara kay Kristo bag-o na siya nga tinuga. Aton gidomdomon ang pulong, ang bisan sin-o nga yara kay Kristo bag-o na siya nga tinuga. Kung sa aton pa, ang tao magabag-o lamang sa iyang kabuhi kung yara na siya kay Kristo. Pero ang tao nga wala dira kay Kristo, hindi gid siya magbag-o. Kay wala kita sing kahom, wala kita sing power sa aton kaugalingon nga sarang kita makabag-o sa aton kabuhi. Bisan gusto pa nimo, kung ikaw lang ang magpatigayon sa pagbag-o, hindi nimo ina kaya, hindi nimo ina masarangan. Kabangdanan nga nagasiling ang Bible nga ang bisan sino nga yara kay Kristo. Kung yara na ikaw kag ako kay Kristo, then siling niya sigurado 100% nga kita magabag-o sang aton nga mga kabuhi. Ang naghambal sini, ang nagsulat sini nga bahin sang balaan nga kasulatan amo si San Pablo. Tanaw naton ang kabuhi ni San Pablo kag makapamangkot kita nga ang naghambal sa sini. Man si San Pablo ang kasaysayan siya ang kabuhi amo ni nga sang wala pa siya kay Kristo, ang iyang kabuhi tama man ka laot, siguro labaw pa kay sa aton. Kay ang ginahimo ni San Pablo sang wala pa siya kay Kristo amo nga gina-persecute niya ang mga Kristohanon. Ginadaog-daog niya ang mga Kristohanon. Kung sa bagay, San Pablo may ara siya nga permit halin sa mga leaders sa ibabaw nga ginhatagan siya sa panugot nga siya sarang makadakop kag makapapriso sang mga Kristohanon. Gina-persecute niya, ginadaog-daog niya ang mga Kristohanon. Kung sa bagay, si San Pablo amo pagani ini nga tao ang nagpangulo sa pagpapatay kay Esteban. Kag makita nimo ang istorya dira sa Acts chapter 7. Si San Pablo amo ang nagpangulo sa pagpapatay kay Esteban, paagi sa paghaboy sa mga bato. So amo ini siya kapintas nga tao sang wala pa siya dira kay Kristo. Pero isa ka panahon nagalakat si San Pablo sa dalan sa Damascus, kag didto samtang nagalakat siya, naigo siya sang isa ka kilat nga tama gid ka kasanag, kag nabulag siya kag natumba siya. Pagkatumba niya, kay naigo man siya sa sobra gid kasanag nga kilat nga halin sa gahom sa Dios, may tingog siya nga nabatian nga nagasiling,
Saulo, Saulo, nga ginapersecute nimo ako. Si San Pablo nagsiling, sino ikaw, Ginoo? Siling sang tingog, ako si Kristo nga imong ginadaog-daog, imong gina-persecute. Kung sa aton pa, kung imo gali persecuton, daog-daogo na mga Kristohanon, katudal lang nga ginadaog-daog man naton si Ginoong Kristo, ang bugtong nga anak sang Dios nga ginpadala sa kalibutan agod sa pagluwas sa aton gikan sa silot sang aton mga kalapasan. So amo nang nauna nga bahin sang kabuhi ni San Pablo. Pero sang ginbato na niya si Kristo, ginsurrender na niya iyang kabuhi kay Kristo, nagpabaptize siya, nagbago na ang iyang kabuhi, kabangdanan nga naghambal sa sini, nga ang bisan sino nga tao, nga ara na kay Kristo, bago na siya nga tao, o kung bago na siya nga tinuga. Kung sa aton pa, sa simple nga paghambal, nagasiling si San Pablo sa aton, nga hindi siya magpati, nga ang tao, bisan ano kabaris, bisan ano kalaot, kung itugyan lang niya, isurrender niya yang kabuhi kay Kristo. Siling ni San Pablo, hindi ako magpati, nga hindi siya magbago, nga na-experiensyahan niya ina. Siya isa katao nga maisog, mapintas, pero sangyara na siya kay Kristo, nagbago ang iyang kabuhi. Ang bisan sino nga manginyara kay Kristo, siling niya, bago na siya nga tao, o kung bago na siya nga tinuga. Pero akon balis ka doon, kung ang tao, wala dira kay Kristo, wala niya ginbaton, kagintuuhan si Kristo sa iyang kabuhi, bisan anhon pa niya nga paningwa siyang kagalingon, hindi niya kaya, wala siya singkahom sa pagbago siyang kabuhi. Katulad abi pananglitan, sang isa ka ido, may mga ido, lain-lain ang mga kolor, iban puti, ito may brown, pero may ido man nga kabang, may ido nga ang iban nga bulbul, may tom, iban puti, iban brown. Kung ang isa kay ido abi mga ambisyon, kag magsiling siya, siyang kagalingon, dapat nga mangin puti na lang ang tanan ko nga bulbul, wala na si itom, wala na si brown, mangin puti na lang ako para gwapo ako tanawon. Ano, ina nga ido, masarangan niya bala ang pagkambyo sang kolor siyang panit, ang sabat, hindi, amo sina, katulad sina ang dagway. Kita hindi sarang makabago sang aton nga kabuhi kung kita lang kabangdanan nga ang Bible nagatudlo sa aton nga kinahanglan mo si Kristo agod magbago ang imong kabuhi. Ang isa ka tawo siling niya, ang bisan sino nga nahiusa o kunyara kay Kristo, bago na siya nga kabuhi. Kung sa aton ining tan-awon sa siningation, bagong tuig subong, kagangaton Dios nagapaabot man nga hindi lamang ang tuig amo ang nagbago, kundi dapat ang aton kabuhi magabago sa siningation sa aton pagpandakatan sa sining bagong tuig. Kagano pagidre ang sugpon, nagsiling pagid siya, ang daan wala na. Siling niya ang isa ka tao, ngayara kay Kristo, magabago na siya. Anong natabo sang daan? Ang daan wala na. Kung sa aton pa, ang aton nga daan nga kinaugali, madula na. Kunyara na kita kay Kristo. Kagatanaw naton ang iban nga bahin sang bala nga kasulatan, kung anong natabo sang daan naton nga kinaugali, daan naton nga kabuhi, ang kabuhi nga makasasala. Anong natabo sini kung yara na kita kay Kristo? Ang Bible naghatag sa aton sang madamo nga klase sang kamatuoran agud matalupangdan kag mahangpan naton kung ano ang matabo kag natabo na sang daan naton nga kinugali sadtong tion nga kita nagtuo na kag magbaton kay Kristo kag yara na kita kay Kristo kay nagsiling siya, ang daan wala na. Kung ara na kita kay Kristo, ang daan naton na kinaugali
makasasala nga kinaugali, wala na. Ang natabo sinaamoy ni ang daan nato na kinaugali, makita nato sa Galacia 2:20, ginlansang na sa cross upod kay Kristo, ginlaragway, ginpakita. Ang natabo sang daan nato na kinaugali, ginlansang na sa cross, wala na gahom, hindi na siya makahulag nga kay ginlansang na sa cross upod kay Kristo. So ang gamahanan nga yari sa aton, amo na ang bag-o nga kabuhi tungod kay ang daan, ang malaot nga kinaugali, ginlansang na sa cross. Pero kung kaysa daw nagalutaw gyapon ang aton nga daan, ang malaot na kinaugali, siguro hindi lansang ang ginlansang. Kasi kung tamtax lang kag nakapalos ang gingamit iya sa Bible, ginlansang na ang aton daan, makasasala nga kinaugali. Busa hindi siya makahulag, wala na sing gahom. May gahom sa aton kaboy, amo na ang bag-o nga kinaugali nga ginhatag sang Dios sa aton tungod kay ang balaan nga Espiritu nagsulod sa aton mga kaboy kag naghatag sang bag-o nga kinaugali nga may gahom sa pagkabuhi sang matarong kag balaan sa tubangan sang Dios kag sa tubangan sa mga tao. So ang natabo sang daan na kinaugali, ginlansang na sa cross. Kag kung tugutan nimo ang Romans chapter 6 verse 4, ang natabo sang daan na kinaugali amo nga hindi lamang nga ginlansang kundi napatay kag ginlubong na. Ang ginabalan dire sa Romans 6:4 amo ang water baptism. Pero ginlaragway dire kung ano ang natabo sang daan nato na kinaugali. Siling sang balaan nga kasulatan, okay, sa aton pagbautiso sa tubi, baptize sa tubi, tugmaw sa tubi, katulad nga ginlubong ang daan naton nga kinaugali. Amo ining kabangdanan nga ang water baptism nga ginatudlo sa aton sa Bible, immersion, gintusmaw, ginlubong sa tubi. Ang ginlubong, ginlaragway nga ginlubong dira amo ang aton daan nga kinaugali, ang malaot, makasasala nga kinaugali sang tao. Kag hindi lamang nga ginlubong o siyempre napatay, dason ginlubong. Kag silinya sa aton paghawa sa tubi, then magalakat na kita sa bag-o nga kabuhi, hindi na daan nga kay napatay na, kag ginlubong na, amo inan matuod-tuod nga dagway. Napatay na ang daan na kinaugali, tungod kay napatay na, ginlubong. Kung maglubong kita sang tao sa cemetery, tapos naton lubong, ginabiyaan na naton dito, kag kita iya magapuli, hindi na naton pagpasanon liwat ang aton minatay, balik sa aton balay. Ang lubong gani, kung sa lawas naton, patay na, ilubong sa cemetery, then tapos lubong, biyaan na, talikdan na. Amo ini ang natabo sang daan naton na kinaugali, ga ginalaragway sang Dios aton sa bugos nga bahin sang balaan nga kasulatan. Kunyara na kita kay Kristo, then ang daan nagtaliwa na, kay napatay na siya, kag ginlubong, kag tungod kay patay na siya ginlubong, biyaan mo na talikdan na nimo ina, kag hindi mo na didto pag kutkuton kag hakwaton, balik sa inyong balay. Amo na ang ginatudlo sa aton sa Bible. Kayara na kita kay Kristo, ang daan nato nga kinaugali, napatay na, ginlubong na, then aton na natalikdan, kag magakabuhi na kita sang bag-o nga kabuhi, suno sa kabubuton kag plano sang Dios sa aton mga kabuhi nga dapat naton igakabuhi adlaw-adlaw. Then amo pagid ini ang natabo nga ginahambal sang Bible sa aton. Nga aton dire ginahambalan subong amo nga ang daan naton nga kinaugali, kay napatay naman kag ginlubong, talikdan na naton, biyaan na naton ina. Hindi na naton pagpasanon, balik sa aton balay. May isa kasugilanon nga ginasulat sa Bible kag makita nimo sa Lucas kapitulo 9
61 pakadto sa 62 kag ini nga istorya naghambal sing subong sini. May isa ka tawo nga ginsingganan ni Kristo. Upod ka sa akon, follow me. Pero ini nga tao nga nasulat sa Lucas 9:61 pakadto sa 62 nagsabat, Ginoo, maupod ako sa imo, gusto man ako mag-upod sa imo, pero tuguti ako anay sa pagpauli sa balay kag maglisensya sa akon panimalay nga ako magaupod sa imo. Pero ini nga tao sigurado na siya sa iyang una-una nga siyang pagpauli kag paglisensya, hindi siya pagtugutan, nabal-anan niya ini, medyo balibad lang niya ini kay Kristo. Kay nabal-an naman niya nga hindi man siya gyapon pagtugutan. Okay, pero anong sabat ni Kristo sa iya? Siling niya, mabudlay sa isa ka tawo nga nagakapot sa iyang arado agon mag-arado daw sa uma ini nga istoryano. Ang taga-syudad daw hindi guro makahibalo maayo kung anong ginasiling nga mag-arado. Pero okay lang, tugutan nato nini, kagaton lang batyagon. Ang silin ni Kristo, mabudlay, maiwat para sa isa ka tawo nga nagakapot sa iyang arado kag magsagi balikid dito sa iyang likod. Dapat nga ikaw tanaw na tadlong dito sa unhan samtang nagalakat ang karbaw nga nagaguyod sa imong arado, hindi ka magsagi bulo-balikid. Okay, ang gusto silingon sa balaan kasulatan amo ini, tungod kay yara na kita kay Kristo, kag ginainbitar, ginatawag kita ni Kristo, sunod ka sa akon. Hindi na ikaw magbulo-balikid sa tong mga kalautan nga imong ginhimo sang nag-agi. Kalimtan mo na to, talikdan mo na ito kag mag-alagad, magsunod sa Ginoo. Mga kautoran, ang masubo amo ini, kon madamo pa nga mga kasalanan ang aton ginbalon halin sang nag-agi nga tuig, nag-abot na lang sa bag-ong tuig, kag nagsagi kita dito balikid, kag balik-balikon pa naton sa sining bag-o nga tuig. Then makasiling ako sa aton kaugalingon nga mabudlay para sa imo kag sa akon sa pag-alagad sing matadlong sa Ginoo sa sining nga tuig, kung ginabalikdan mo pa ang mga butang nga malaot sang nag-agi nga tuig. Dapat silin ni Kristo, magsunod ka sa akon, hindi ka na magbulo-balikid katulad sa nag-arado nga dapat ngayang mata pakadto sa iya nga padulungan, pakadtuan, hindi ka nagabalikid pagid kung ano pa ang iyang nalipatan dito sa iyang likod. Now, si Kristo o kung ang Ginoo paagi siyang mga pulong diri sa balaan kasulatan kag na record sa Old Testament sa Jeremiah 31 pakadto sa 34, nagasiling ang Dios sa iyang mga katawhan nga mga Israelinon, kag ang iyang mga katawhan man katulad sa aton subong bisan hindi mga taga-Israel. Nagsiling dire ang Jeremiah 31 chapter 31 verse 34 nga nagasiling, ginpatawad ko na ang inyong mga kasalanan. Ginpatawad sang Dios ang kasalanan sa iyang katawhan Israel. Kag siling niya, ginkalimtan ko na ang inyong mga sala, kag hindi ko na ginina pagdumdumon. Tanawa ginhambal sang Dios, ginpatawad ang sala sa iyang katawhan, kag kalimtan na niya, kag hindi na gid niya pagdumdumon. Kung nagpatawad ang Dios sa aton, amo ina ang iyang ginahimo. Kung kita maghinulsol sang aton mga sala, patawaron niya ang tanan naton nga mga kalapasan, kag tinluan niya sa iyang hamili nga dugo ang aton mga sala, kag iya ina nga kalimtan, kag hindi na niya ina pagdumdumon ang sala nga aton ginhinulsolan, kag iya na ginpatawad. Ang mabudlay iya sa aton amo ini nga hindi kita maka-move on nga kay nga aton hunahuna nagabalik sa tong mga sala nga aton nahimo sang una nga nagakahadlo kita
nga daw nagabatyag kita nga silutan kita sang Dios kag hindi niya malipatan kag hindi niya mapatawad. Hindi nagsiling ang Bible sa aton nga sarang siya makapatawad sang tanan naton nga mga kalapasan. Kung ina nga sala imo lang hinulsulan kag ikaw willing magbiya magtalikod sina nga sala. Karon amo ini siling sang Bible ginkalimtanan niya ang aton sala kag sinya hindi niya na pagdumdumon ginpatawad niya kita. Amo sina tani man ang aton balatyagon katulad sang balatyagon sang Dios. Ang sala naton hindi ta na pagdumdumon, kalimtan ta na to. Dapat nga maka-move on kita. Subong karon amo na ang panahon nga talikdan naton ang sala kag mag-aalagad kita sa matadlong nga pag-alagad sa Ginoo. Pero hindi naton ina mahimo kung nagabalik pirming aton huna-huna, nagabalik ang aton mga huna-huna kag nahadlok kita kay ang aton madumduman yadtong mga dalagko nga mga bagay nga kita na failure, nga kita nakasala kag daw hindi naton mapatawad ang aton kaugalingon. Mga utod ginahigugma kita sang Dios kag iyang paghigugma wala sing limite. Katulad gid sa iyang paghigugma sa iyang bugtong anak. Ang amay nahigugma sa iyang bugtong anak kag ginahigugma kita sang Dios sang labing dako nga paghigugma kag tungod sina ginpatawad niya ang tanan naton nga kalapasan kag dapat naton ina nga kalimtan nga mga sala ginkalimtan na ina sang Dios kay kun hindi naton ina pag talikdan na klase sa sala din amo ina ang nagasablag sa aton pagpangalagad sa Ginoo. Tungod kay ginkalimtan na ina sang Dios aton na ina nga kalimtan man kag aton sundon ang ginasiling ni San Pablo nya karon magadalagan ako sang matadlong pakadto sa ako nalambuton kag ako na kalimtan ang mga nag-agi nga mga bagay nga nagakatabo na tabo sa akon kaugalingon. Siling ni San Pablo magadalagan siya sing matarong pakadto sa iyang lalabuton. May bag-o kita nga lalabuton sa atong pagpangalagad sa sini nga tuig kag dapat magtulo kita kay Kristo sa aton pagdalagan o kung pagpangalagad. Hindi nga magatulo kita sa aton mga failures sang nag-agi nga mga tinuig. Dapat na niya naton nga kalimtan agod nga maka-move on, makadalagan kita, makaalagad kita sang mataro nga pag-alagad sa Ginoo sa sini nga tuig. Kag ang sugpon pagidiri sa siling sa Bible, ang daan wala na. Ginlansang na to. Wala na power, napatay, kaginlubong na ang daan na kinaugali, ang bag-ong kinaugali, amo na ang ari subong sa aton. So mag-aalagad kita sang Dios upod sa bag-ong kabuhi, bag-ong kinaugali nga ginhatag sang Dios sa aton. Kag niya ang sugpon amo ni ang tanan bag-o na, ang daan wala na. Anong nag-abot? Ang nag-abot sila niya ang tanan kag ang tanan bag-o na. Ang tanan hindi bahin sang aton kabuhi ang nagbago. Ang tanan nagbago na. Ang aton hunahuna nagbago. Ang aton tagipusoon nagbago kay ginbago sang Dios. So ang tanan bag-o na. Ang aton mga binuhatan sang aton mga kamot bag-o na lunsay mga mataro nga bagay ang aton ginihimo. Tungod kay ang aton hunahuna kag tagipusoon ginbag-o na then ang aton nga hunahuna, ang aton nga ulo, ang aton utok amo nagadikta kung ano ang aton pagabuhaton. Kag ang aton tagipusoon nagakooperar, nagabatyag sang matarong kay bag-o na. Then ang mga kamot kag ang tiil kun diin siya makadto ginasugo sang aton nga ulo, sang aton mga huna-huna. So nagahulag ang bug-os naton kalawasan suno sa dikta sang aton nga ulo. Tungod kay bag-o na bisan pa ang aton nga huna-huna kag ang aton tagipuson. So simpre ang bug-os naton nga kabuhi, ang bug-os naton nga kalawasan nga ginbag-o sang Dios
magahimo na sang Dios nun matarong nga sang mga hilikoton sunogid sa plano kagabubuton sang Dios sa aton mga kabuhi. So ang tanan nagbag-o na. Tungod kay nagbag-o na ang aton hunahuna, kag nagbag-o naman ang aton tagipusoon. May isa ka tawo sa Old Testament si David, kag ang iyang ginsulat makita sa Salmo 51 versikulo 10 nga nagapangamuyo siya, kag ini nga pangamuyo tapos nga nakasala si Haring David kay Bathsheba, nakasala siya sa ginasiling nga adultery, kag tungod sina nadula ang yang Diyos nun nga kalipay, kag nagproblema siya, kag mayara siya nga ginasiling kahangawa sulod siyang kabuhi tungod sang iya relasyon sa Diyos kay nakasala siya. Anyang ginhimo nagpangamuyo siya. Kabalo ka kung anong pangamuyo ni Haring David, siling ni Haring David sa Ginoo, Ginoo, hatagi ako sang bag-o nga tagipusoon. Create in me a clean heart, O God. Hatagi, tugahi ako sang bag-o nga tagipusoon. Kag ang Diyos wala nagsikway siya, di sa nakasala siya. Ang Diyos nagsabat siyang kabuhi, nagbag-o ang kabuhi ni Haring David, kay nagpangamuyo siya, kag ang Diyos nagsabat siyang pangamuyo. Kag bisan pa ang New Testament, may mga bulubog at diring mga pulong nagamit dire si San Pablo sang pulong circumcision, pagtuli. Ang mga Israelinhon, ang ilang mga bata nga lalaki gina-circumcise. Ina amo ang tanda nga sila matudtuod nga mga Israelinhon. Kay kung hindi ma-circumcise, hindi sila tudtuod nga mga Israelinhon, mga anak sang Dios. Okay, gingamit ini ni San Pablo. Kagi mo makita sa Romans 2:28 tubtob sa 29 nga ang labing importante amo ang pag-circumcise sang aton tagipusoon, kung sa aton pa pagtinlo sang aton tagipusoon. Ang Hudiyo ya o kung Israelinhon, gina-circumcise ang bata ang ilang organ. Okay, ang Kristohanon ya, siling San Pablo, dapat nga circumcision ang tagipusoon agod magbag-o, magbatyag sang bag-o Diyos nun nga balatyagon. So ang aton tagipusoon ang makasalang sina mag-circumcise kag magbag-o amo ang Diyos. Ang yang balaan nga espiritu magatinlo sang aton mga tagipusoon, subo nga dwelling place ilistaran sang Holy Spirit. Kag ang Romans chapter 12 halin sa 1 tubtob sa 2 nagapangabay ang Dios paagi sa iyang mga pulong. Sila niya, aton itugyan ang bugos naton nga kabuhi. Ang bugos nga bahin sang aton kabuhi, aton isurrender, itugyan sa Ginoo. Agod nga bag-ohon niya ang aton hunahuna kag ang aton nga tagipusoon. Ini amo ang nagapamatuod, nagasiling ang Bible, ang tanan bag-o na, ang daan nagtaliwa na, wala na, kagkaron nag-abot nga ang tanan bag-o na. Nga ang tanan bag-o na, kaya nga aton hunahuna tagipusoon nagbag-o, kag aton ginsurrender ang bugos natong kalawasan, agod nga gamiton sang Dios, kay ang Dios hindi makagamit sa aton sa husto nga paggamit kon ang iban nga bahin sang aton lawas wala naton masurrender sing bugos sa Ginoo. Kag kun aton na isurrender ang aton bugos nga kabuhi sa Ginoo, siling niya, dira matalupangdan ninyo kung ano ang malain kag maayo, kag kung ano ang tuyo sang Dios sa imo kag sa akon, kung ano ang gusto niya nga aton buhaton, matalupangdan naton
Kung ato na masurrender ang bugos naton nga kabuhi dira sa iya, agod nga iyang bag-ohon kag matalupangdan naton kung ano ang plano, kung ano ang hilikoton nga dapat naton buhaton ayon kag suno sa plano kag kabubuton sang Dios. So ang kinahanglan sang Ginoo amo ang total nga transformation, hindi nga bahin lang, total nga pagbag-o sang aton kabuhi. Sa sulod pagkadto sa gwa sang aton kabuhi, dapat bag-o agod nga magamit kita sa Ginoo kag makasimba kita sa iya sa maminatud-on nga say sang pagsimba. Kag sa katapusan, aton tanawon ang Episo kapitulo 4 halin sa 22 pakadto gid sa 24. Akon ini pagabasahon gid sa Bible kag dapat nga amo ini ang mabilin sa aton mga kabuhi. Episo 4:22 pagkadto sa 24 nga nagasiling 3 ang Bible. Gani ubaha ninyo ang inyo daan nga kinaugali, nga amo anay ang inyo paginawi. Ining daan nga kinaugali nga nagakadunot tungod sang iya madaya nga mga kailigbon. Bag-oha ninyo sigbug-os ang inyo mga tagipusoon. O na-mentionar dire, bag-ohon ang aton tagipusoon kag mga huna-huna. Okay, 24. Isuklob ninyo ang bag-o nga kinaugali nga gintuga sa larawan sang Dios. Tanaw naton ang mga dinalan, akon lang suliton. Siling niya, sugo, ubahan ninyo ang daan nga kinaugali. Kag isuksok, isulob ang bagong kinaugali. May ubahon, kag may isuksok. Wala siya diri nagsiling, sampawi ninyo sang bago ang daan nga kinaugali. Do katulad sang bayo bala. Kung may daan ka nga bayo nga wala na nalaban bali isa na kabulan ara pagyapon ginasuksok mo ina nga bayo nga tama na kahigko bisan sampawan mo pa na sang bag-o magwa man gyapon ang yang baho sina. So dapat nga ubahon mo gid ang daan kag ilisan sang bag-o agod magmatahom kag magmahamot ang imo nga lawas. Okay, sa espirituhanon nga paghambal, amo ini ang ginasiling sang Dios. Kita amo ang mauba. Sinya ubahan ninyo. Kay man ang Dios hindi makahimo kun sopak sa imong kabubuton. Ginhatagan kita sang Dios sang kahiluwayan. Kung gusto naton nga magbag-o, din kinabubuton nga ubaho naton ang daan naton nga kinaugali, ang makasasala, ang mapangsot kag mapanos nga klase sang kabuhi. Dapat naton ina isurrender kag ubaho naton kag isuksok naton ang bag-ong kinaugali nga gintuga sang Dios katulad siyang dagway. Mangin katulad na kita sang kabuhi ni Kristo kung aton ubahon ang daan kag isuksok naton ang bag-o nga kabuhi. Ang bag-o nga kabuhi gintapos na ina ni Kristo dito sa cross, katulad nga gintahi na ina sang Dios para sa aton. Nagapaabot lang siya nga ubahon naton ang daan kag batunon naton halin sa iya ang bag-o kag aton isuksok sa aton kagalingon nga kabuhi. Ang gintapos ni Kristo nga kaluwasan dito sa cross sa tuntion nga nagpalansang siya agud nga maangko naton ang kasiguruan sang kaluwasan sang aton mga kabuhi. Amo ini ang ginahambal sang Dios sa aton. Dapat naton sa siningation tuohan kag batonon si Kristo sa aton kabuhi. Kay ang mga tao nga wala masurrender ay ang kabuhi sa Dios, hindi gid magbag-o ang yang kabuhi. Kung gusto nimo nga magbag-o, Dios non matarong ang imong kabuhi,
kinahanglan nimo itugyan sang lubos ang imong kabuhi sa Ginoo. Tuohan kag batonon nimo siya kay siya makasarang magbag-o sang imong kabuhi kag maangkon mo ang kabuhi nga wala sing katapusan, kaluwasan kun ina nga Kristo imo na ginbaton sulod sa imong tagipusoon. Mga kautoran, madamo gid nga salamat. Kini amo ang pulong sa Ginoo.